Ginasugdan ng aton nga project halin sa iya office ni Congressman Kiko Benitez. Pasalamat sa iya nga umpisa ng aton nga solar water system. Rin na subong dako ni makabulig sa aton pumuluyo sa Barangay Gibalaon. Sa liwat, pasalamatan naman ang Barangay Council nga hindi man sa tuwod sa ila pagpatigayon, hindi man yun ano ang ato nga proyekto. So sa kay Kong Kiko, madamo gid ni salamat. So guys, ginasugdan na ang solar water system diri sa may Barangay Gimbalao, no. So iya ini proyekto ni Congressman Kiko. Kagang target ni guys bilogid nga 3rd district mabutangan sang solar water system. Kagdamo makabenepisyo sini guys, especially na sa sining area diri sa may Barangay Gimbalaon nga isa sa pinaka major problem dire amo ang tubig. So dako ini nga pribilehiyo kagdamo gid ang makabenepisyo sa sining project ni Congressman Kiko sa pila ka tuig nga problema sang Barangay Gimbalaon proper sa tubig. So amo ni ang higayon sa diin nga ma-solve gid ang problema dire sa tubig dire sa may Barangay Gimbalaon. So sa liwat, salamat gid sa kay Congressman Kiko Benitez kag sa City Councilman kag sa Barangay Gimbalaon Council sa diin nga sa sini nga term na himo ini nga project pamaagi sa kay Congressman Kiko Benitez.